hindi pag-single out ang investigasyon sa mga palpak nga flood control project sa 5th Distrito, sa baylo pa imbestigaran marang iban nga distrito sa probinsya sang Iloilo. Inisuno kay 5th District Board Member ni Lito Tupas. Kasunod ini sang pag-deliver ni 5th District Board Member Rolex Suplico sang iyang privilege speech sa 9th regular session na hanungod sa palpak nga flood control project sa iya distrito. Sa interview sa Bombo Radio kay Board Member Tupas, iya ginpahayag nga wala ini nagapamalabag sa ginaduso nga investigasyon ni Suplico, kundi dagadangat ini o nagakadapat nga himuon nga province-wide ang investigasyon. Apang hugot man nga nanindugan si Suplico nga kun luyag man ni Tupas kag sang iban nga mga board members nga magpatigayon sa investigasyon sa bilog nga probinsya, mag-research man ang mga ini kag mag-deliver sang privilege speech. Samtang una na nga ginpabutyag ni Tupas nga natapos na ang eleksyon kag ini amo ang tion agon mag-ugyo ng tanan para sa pagtinad sang probinsya. Matapos nga nag-deliver sang privilege speech si Suplico sang 8th regular session na hanungod sa mga flood control project sa 5th Distrito, nagpatigayon ini sang inspeksyon kag natumod ang 3 ka site sa Barangay Barido, Barangay Pili kag Barangay Mangurukuro, lunsay sa Banwa sang Ahoy. Allow me to share my perspective related to the flood control initiative in the field. The elections are over. Now is the time to come together and focus collective energy toward the progress of our beloved district, regardless of the past. Flood control in the form of slope protection, drainage system, floodways, or seawalls are not mere infrastructure. They are shields against future calamities. Si Board Member ni Lito Tupas.